Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat maayong hapon. Taran naton nga mga ka-aksyon. Action Reports After Edition. Yari kita sa PIT sa 28. Miyerkules katapusan nga Miyerkules sa bulan sang Hulyo. Tuig 2021. Ang hindi maayong nga panahon sa gihapon daw tuko kag tiki nga nagapanghawid sa aton. Medyo malawig ang mga inuras nga nagaguom kag may ara sa nga time nga nagatupa ang ulan. Ikumparar sang pagbakita ni Haring Adlaw nga naghatag sang mainit sa aton nga tiyempo. Ang siling sang pag-asa, subong adlaw may yellow rainfall warning alert dito sa bayan sang Nueva Ecija sa Tarlac, Zambales, Bataan, kag Pampanga. Subong Miyerkules ng hapon, medyo malayo-layo man sa aton. Ang rason sa bangod sang southwest monsoon, ang ginatawag nga habagat. Sa advisory sang pag-asa nagasiling nga ang mga apektado nga mga lugar amoning Nueva Ecija, ang Nampikwan, ang Coyapo, Gimba, ang Talugtog, Amuñoz, Lupao, San Jose, ang Pantabangan kag Karanglan. Yung magsiling gani nga yellow rainfall warning mga ka-aksyon, maginala umana nga pagatupa sa ulan. Nga ang rainfall amount 7.5 mm hasta 15 mm. Sa sunod lamang sa isa ka oras kag sa masabi, nagapadayo na, nagasigi-sigi ina. So medyo delikado kung matabo dito sa mga lugar nga ginpang mention naton. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, pasalamat kita nga matamat nga nagbalik sa normal ang sitwasyon sa ato sa nga panahon. 5:09 Action Radio Philippines Standard Time, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Unahon naton sa bayan sa nga balita lokal ang hindi lamang hilanat o kon kulibrana. Kulibrana gid sang pamulitika sa Bacolod. Mas nag-indakal pa ang permi ginabantayan nga sambuwa sang Grupo Progreso kag Asenso Bacolod. Subong may bag-o nga senaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginahulat sang kalabanan nga desisyon sang Election Registration Board, ang ERB, sa petisyon nga naga-question sa pagsaylo rehistrasyon ni anay Congressman kag subong Provincial Consultant Albi Benitez, natuldo ka na ang desisyon nagpabor kay Benitez. Kag ang desisyon sa Grupo Progreso nagpakurisong. Ang desisyon nagasiling sa ginatuwag nga dispositive portion. Amo ning pinaka-importante tanan sa lengguwaheng English nagasiling, in light of the foregoing, the ERB hereby denies the opposition filed by Hector A. Yula, Chodoro R. Abao, and Jonah T. Abao, and approves the application of Alfredo Abelardo B. Bantog
medyo no may sala pa rin sa ngalan ni Albi Benitez. Kaya nabutang diri Alfredo Abelardo B. Bantog. Pero kung tuturon ta ngalan kanya Alfredo Abelardo Bantog Benitez. For transfer of his voter approves registration to Barangay Mandalagan, Bacolod City. July 23, 2021, Bacolod City, Philippines. Permado sang tatlo kamiyembro sang ERB. Ang chairman dara si Atty. Katrina Trinyo-Cania. Ang election officer for sa Bacolod City. Mga miyembro sini 2 bilog. Atty. Hermelo Paoyon, local civil registrar. Ang isa pa kamiyembro si Gladys Amelaine Sales, ang Assistant School Division Superintendent sa Bacolod City. Sa malipot nga sugilanon, ang petisyon ginbasura kag si Benitez ginakilala sa nga ERB nga isa ka opisyal nga botante sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang masunod anong tikang himuon diri sang kampo sa mga tagreklamo. May matabo paayhan nga pagpasaka sang reklamo sa korte. Ano ang reaksyon diri sa mga nagpasaka sa petisyon? Kag sang ilang nga mga mananabang. Abangan ang susunod na kabanata. Action Radio. Ano pa ba sa ring balita sa bahin sang lokal? Mao ining balita angot sa pulis na matulis kung mapamatud-an sa akusasyon nga molestation sa isa ka babayi nga may hoben nga pangidaron. Ini aligasyon pa lang, akusasyon pa lang ha. Way pa ni nagabot sa ringon, way pa ni sa pamatuod. Kung bala ginhimo gidnan niya ang ginakusar sa iya nga krimen. Ini nga pulis na mga pangatubang gid sang pinakababugat nga hangkat sa senekabuhi o kon kaugalingon kung mapamatud-an. At magluwas sa politikas Bacolod, pinakaginahambalan sa mga balita amo ni sa lokal. Ang ginapasan nga panumbongon kontra sa pulis dito sa may Surad sang Cadiz. Nagauyat sang taas-taas nga posisyon sa Highway Patrol Group kon SPJ. Ginaristar kahapon bangod sa akusasyon nga pagmolestya sa 12 anyos nga babaye nga iya manang kaugalingon nga manakbot sa lingon bata sa isa nga live-in partner. Sa mga adlaw ang balita, ang pulis gindala na sa opisina sang Fiskalya sa Cadiz. Ago di paidalom sa ginatawag nga inquest proceedings. Isa ini ka judicial inquiry. Ang ginakusahan paatubangon na siya sa public prosecutor o kon sa Fiskalya. Ago do sisaon kung anong kahilabtanan niya sa ginaakusar sa iyang krimen. May ranggo ini nga police staff sergeant. Ini nga balita, hindi gid man pwede nga tagu-taguon bangod una bes ang ginakusahan diri katapo sa otoridad. Kabisan pa nga ti akusasyon pa lamang, pero dapat gini balita eh. Agod ang kaso, medyo marasig-rasig man nga madesisyonan. Kung way sang kamaturan ang akusasyon, wali ang pulis nga ginakusahan, hilubayon. Pero kung may kamaturan kag mapapatod-an be, dapat lang nga kasuhan. Presohon kag dapat lang gid nga pamatbatan. Tingato sa nga publiko dapat mabinantayan noon deres dalagan sang kaso. Ang desisyon sa ulihi ara sa kamot sa mga nag-imbestigar, ara sa kamot sang korte, kag ang pinaka-importante diri magadepende ini sa kabakod sang ebidensya nga ipresentar sa korte. Ang sabahin naman sang tagreklamo diri, dapat lamang sila nga mangisog sa papasaka sang kaso kung para sa ila may kamaturan ang akusasyon. Ang kaso dapat tayunon gid. Sabahin naman sang pulis na ginaakusahan, kung para sa iya inosente siya kag wala sang kamaturan ang ginaakusar sa iya, then dapat pamatud-an niya na. Dapat tindugan niya kung ano ang kamaturan. Bantayan ta kung ano ang update sa nga nga balita. Lekawan tari ang maghala kami nasulaya. Kagunti, umpisa kahapon nagsinigabong na ini nga balita, dapat na lang atubangon ang akusasyon. Ang kaso dapat tutukan sa mga otoridad sa pag-imbestigar.
Mas maayo kung tani, kung namang investigar dari mga ka-aksyon, separado nga unit, purti. Wait namang ginatuduan, kabalo man ang ato sa mga otoridad. Kaya kung kaisa, hindi balikawan, ang pagduda blas publiko, mayara ganyang nagaduda, kay kumo otoridad ang ginakusahan sa krimen, ang nag-investigar otoridad man, pagduda sa publiko, hindi ginato na malikawan. Ang luwas mga ka-aksyon kung ang nag-investigar matutuod gid ang nagatuman sa obligasyon niya bilang investigador. Inatindugan kung narong dapat kag kamaturan. Wala sang pinilian kag wala sang ginapinan. Amo na dapat. Palagting lang na kag pabati-bati lang na sang sa nga panatuntunan. Kung ano man ang reaksyon nyo na, ultimo ka mga sibilyano kung otoridad, inyo na yung kinamatarong da. Ang aton diri, nagapanugyan lang ta. Kaya di ta pwedeng mabutang ni sa tiway kag baliwala lang. Kaya ang ginakusahan diri maka-aksyon, otoridad. Ang ginasiling biktima diri, minor de edad, babaye, 12 anyos ang pangidaron. Alas 5:17 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ano pa kinibasa rin nga balita sa mga hinsang nasyonal? May balita pagkunta ni may kaantanan sa reklamo naman ho. Angot sa papatukod sang saring dito cellular site. Ining tower bla. Ari naman, nagbalik naman ang reklamo. Why ginis ang ginasunod nga proseso ha? Ang proseso amo ni ka daw hindi lang papapaloon ang mga tao, mga residentes lugar. Ari naman sa area sang barangay Kabogho, may reklamo naman. Pero alas 5:17 na galing sa Luwan Balita Nasional. Ang politika nga nagahara-hara, ang leading opposition group, ang One Sambayan, nagpabugal nga may kompleto na sila nga listahan ho sa ina sa kandidato sa pagkasenador sa 2022 election. Kompleto. Kasi lulubra pag-ani ko na mo. Pero ang lead convenor nga si Anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nagklaro na wala pa siya nakalista sang opisyal nga listahan. Sa media forum sa mga adlaw mo ning ginhambal ni Carpio ho, may 24 kaso lulubray di bla 24 gid ya, di lang 12 kundi 24 gid ka mga ngalan ang ara sila sa ni unofficial list. Ang kalabanan diri kuno re-electionist. Mo sila mga senador nga daan nagapungko da kag liwat mapapili. Pero siling diri ni Carpio ining 24 ni sapsapan pa ni, buhinan pa ni, sang pulo himuo na 14. Magabon nga istorya mga ka-aksyon laban-laban. Ang pilion ni sang One Sambayan, ang alan man nga medyo manugdaog kag kilala nga daan. Kay kung magkuha man lang sila sang kandidato nga makapila nak beses nga mabaldabla pagpili sila sang dihado nga kandidato kag pierdido pa sa kada eleksyon. Yara gani nga sosara kadut-dot sang lawas ya para lang kuwaon. Pero makapila na ya ka beses nga nagatumpilak mo. Makapila na gani ka beses nga manghampol sang alibhon, artamisa kag kasla, tangod layo-layo ang inapukan sang magpapili sa mga nakaligad nga eleksyon. Ang siling ni Carpio sa publiko, hulat lang kamo ha. Ay ang pinal kag final senatorial slate, ipalayag lang na muna kung ang amon sa nga koalisyon may final na nga presidential nominee. Sino ay handri ang kung sa mga kanta pa sang South Korean nga singer bla nga si nanginbantog man gani diri sa Pilipinas, si Sandara Park bla. Ang kantraya na nga in or out. Sino daring in, sino ang out. Kung ako One Sambayan nga pili ko sang winnable ka candidate ining manugdaog bla. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:20, observation report sa patrol with Action Eden Aboso. Kamusta hontong surat sa Bacolod? Subong Action Eden. Ayong hapon, please come in. Good afternoon sa tanan nga sponsor ni Heidelin Diaz. Mas sulusubra ka mo da?
pa-sponsor sa ni Action Mars. Way pa nagkabot siya hindi dili no. Subong kuno tong adlaw mo basi karon sa kabibla. Do nakita ta Action Mars sa post ng may-ari di kuan picture ang nagasakay siya sa PAL nga naghatag man siya sang unlimited nga pagbiyahe. Do limited rice ba? Na do damo ka Action Mars no? Di pareho man ni good afternoon lang danay kay Mr. Nestor Noble dira sa may Manukan sa Barangay Recreo Pontevedra tupad na sila sang asyenda ni Attorney Pandan. Sa Recreo. Recreo. Yes, may hapon lang da. Langga na kuno si Attorney Pandan sa Barangay Recreo mo? Oo. Hindi ka pwede na nakapaglaga kapitan Oo. Naglain. Langga na sa sangga taga Barangay Recreo Banwasan Pontevedra. Perfect. May mayo lang ako na Action Mar kay Mr. Nestor Noble. Pero anyways, diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, Action Mar mot daw buang ni angaton sininga tiyempo. Kaya halin kagina sa nga daw wala gid Action Mar. Daw wala gid sang may makakuan mo, wala gid sa may makapakot tung dugay-dugay, maulan. Kay ti gasanag tapos gasingki ang init. Pagka dugay-dugay, mabubo ang ulan. Tapos bubo sang ulan, mainit naman liwat daw siling balaya nga sa babaw. Yung may nagapanghugas lang daw sang pinggan, kag ginabubo ang hinugasan na sa pinggan, kita ding gisalod. Tapos wala naman liwat. Di subo Action Mar, sanag naman ang aton, sininga palibot. Pero kagina, nag-ulan. Tapos subo nagsanag naman. Alati hindi may tsendihan. That's why nga ton kagina may mga tikay ga panaog man kita sa patrol. May mga nasugata nga duga ubo, duga sipon. Hadlok ang Action Mar magpalapit kag magpamangkot. Kay base kun ina ang dala sang ila ubo kag sipon. Di kabudlay da Action Mar kaya mo nang sintomas daan mo. Di dapat magalong-halong na lang gid kag mag-distansya. Kaya ti wala kakabalo ko ang sugata mo na ako ng kaistorya mo kung diin man na siya nga lupalop sa kalibutan naghalin man si the carrier sa virus ti tapos kaya ti man ang Action Mar hindi kaya dapat may insulto kaya dapat manumdumon tagid tanan nga dapat sa Malila you treat everyone you meet nga COVID positive. Kaya para hindi ka malipat nga magsuksok sang face mask, magsuksok sang imo sang face shield dira kag pulo palayo paggawa kung naga-istorya siya. Pero hindi Action Mar ang tao man lang may social distancing mo. Ang mga salakyan di sa palibot sa syudad sa Bacolod, especially sa mga dalanon nga masamig gina Action Mar na sang traffic diri bala sa may bahin sang Lopez East, Lapos Action Mar sa Circumferential Road, Dalan Lacson kag Dalan Araneta, wala social distancing ang mga salakyan. Bangod niya ti peak hour subong Action Mar amat-amat na nga nagapauli man sa tagsa nila ka mga panimalay ang aton sini mga ka-aksyon. Di mas mayo na lang na may pila ka mga lugar nga bumper to bumper ang dalagan sa traffic pero at least salakyan lang na sila Action Mar, hindi lang ang tao. Ang importante naman balance ang damo nga pasensya kay ti basi makakita ka sa kontra makapanaog ikaw kag makalalis ka sa piyak man nga driver basi COVID positive pa na sa ate amo mangyapon ang imogwa. That's why nga halong-halong gid sa tanan nga oras si diri sa may bahin sa NGC Action Mar na nakita ka kadamo sa gihapon sang mga nagabiyahe sang tricycle sa diri nga area, especially nga halin diri sa NGC pa Bangga Lopez isang iban nga mga empleyado diri nagasakay kay ti limitado man ang mga salakyan nga nagalabay di Action Mar no kay knowing nga may ara sang allowed lang nga seating capacity sa mga pasahero nga salakyan. Ang iban natakad kag nakapoy man maghulat, that's why nga nagasakay na lang sila sa tricycle. Pero ang mga tricycle isa man Action Mar sa rason kun nga amat-amat bugat ang dalagan sang trapiko. Wala labot daan nga sa Action Mar sila ka mga street lights bala ginapang-off na lang kay gina-assist sang mga bitaw naton kay mas mahapos para sa ila Action Mar mo ang pagpadalagan sa trapiko. Kag ang iban
may mga traffic lights pa daan, action man nga naguba bala, especially dira sa may Mangga Patio dapit. Ang color lang na action mark, color green lang, kag color pula. Pag color green gani, dugay-dugay mapatay siya. Wala ka yellow, action mark mo, gulpi lang ka pula, ti man lang alang, kablakista, ang mga nagasunod tingog, kalabo mo. Kay ti ang abis ang iban go pa gali kay stop na. Ti sa aton sila nga mga officials attention lang. Ikabalo naman kita daan ang kumbaga ang ugali bala action bar sang Pinoy na imbes nga ang yellow or orange na sa pagtanaw sang iban hinga ready to stop. So, dire sa pagya, ready, get, set, go. Gihinga, production bar, that's why, nga nagakalabo mo, kuhan na sila, nga nagaka-aksidente. Tungod nga may araman sa piyak, bago pa lang nag-go, tapak man dahil nga silinador, ate. So, may mga nagahingagaw, tiga kalabunggo sila action mark. So daw ni Bayo Action din, no? So ang imo sa ni suggestion sa pila ka mga ginakabig naton depektibo ng traffic lights dapat ilisan? May part, may gid action mark, may mga pila gid ka mga traffic lights nga dapat gid ilisan. Yes, so ilisan. Kagdako gid action mark ang mabulig sang may timer bala. Kaya para at least maka-preparar ang mga motorista kasi hindi naman kontrolado tanan nila ginapaminsar action mark mong iban. Dahil lang may problema. Ang iban kung anong linog pa ng mga hunahunda nila, tikis action mar, mga muna ba nga factors, mga indication sila na makabulig sa aton sini mga motorista, hindi parehas dira sa may Mangga Patio mo ginad-action mar, isa sa pinakalugtasan. Nagakiwi pa nadadaan ang dalan kung going ka bala pabaybay. Kung going ka pabaybay, action mar, abi mo, ang ginatindugan sang imo nga salakyan imo, sini ginadalaganan nga lane, sakto lang straight paglambot mo to sabok, gali ka medyo kiwi. Kaya wala kisa ang mga nagakahintukan man dahil nga going iya pa saka diray sa Lopez East kay hindi iya magtupungay daan ang ila sini nga linya dugangan pa sang traffic light nga pula lang kag green ang gasiga napakot-sakot na lang kay naguntat na siga stop na ni guro dugay-dugay kay sa mga wala ina kabalo kag ang iban nga bag-o lang din nagbulo biyahe abe kag nakasamboys Bacolod makibot action mar makatuga naman sang aksidente. May ara man action mar nga pila ka mga traffic lights lataw tabla karang kundi dito specific nga nagahilay wala action mar. Ang traffic lights kasi dugay-dugay wala mapalabay ang mga motorista mapungkuyan. Ate tuga naman in another problema naman. Pero tipa salamat kita sa aton sini nga mga bitaw personnel etugtog sa mga sini nga inoras action mar nagabuligid para free-flowing lang, kape ba? Ang dalagan sang aton sini nga trapiko. Sa aton sila action, hinay-hinay lang, kaya makalambot din man kamo sa inyo sini nga destinasyon. Importante safe kita tanan, magay wala labot sang COVID-19, may iban pagid nga mga problema, iban nga mga natural disasters man action mar no, nag-abot man diri sa aton. So, updan lang sa pagpangamuyo, sa pagpanghimakas, hindi mang-into sang isig katawo. Para naman sa complete yung management, sini nga Liberty Talk, mag-DTX 500 sa kada adlaw kaya DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag Santo Placer Boso, Observation report halit sa Patrol Action. Ida na Boso, una sa Balito na sa Action. Sa Patrol Action Radio. Radio. Alas 5:30, ini kapahin dalaman sa aton sa kaluban sang Dithui Bayo. Ang pinakabago, garantisado ka epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo Dithui Bayo. Pwede ba na mag
Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa gabanitor sa ato sa live stream. Alex Fuentes, thank you. Martin Aliling, Inday Blaza, good afternoon Action Marlon. Alex Fuentes, may hapon si Action Mar, salamat. May Luz, I am listening. Si Milail Oligo, Ana Sinoro. Okay, thank you. Live. Okay, Ana Sinoro, Father Amber, mayong hapon. Ni Misha Roquez. Mayong hapon Action Marlon, nagabanitor lang kami sa barangay Tangob. Okay, Neneng Grate, araman sa Singkang Talipapa. Sa Talipapa Singkang da, sa mga nagabaligya da, sa mga nagabumalakal man, mayong pagkabati da sinyo. Ronquillo Simeon, good afternoon, na monitor barangay Abuanan, Liog Langrit, kay Jana Costa sang barangay Dulaw. Ana Sinuro, Pilar Compound sa barangay Lagranha, mayang hapon. Manjo Arnejo, Araman, April M. or Sabia. Gabanitor lang kono taga La Carlota from Ana Sinuro. BB Gregorio Yolo, good afternoon, monitor live kami dari sa may poblasyon DSB. Diding Alohamiento. Maria Ku, monitor kami sa Alhis. Rochelle Fulgencio, Susana, monitor lang kami dari sa may barangay Pandanong DSB. Araman si Romar Tamayo, good afternoon lang kami sa Asyenda Candagit Farm sa On Duty Guard, Mr. Tamayo, Romar TY. Mayong hapon, sexy guwapa Action Edin, halonggid, hamal ni Ana Sinuro. Share and like, done. Thank you. Salamat kid. Jenny Solgon, good afternoon. D-Dane Juna, ma-review lang ko Action Mar, pa-check attendance lang ko. Okay, thank you. Thank you, salamat. Iban, balikan, tanaman na. Dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampiligan
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtu Ang ginapaabot sang kalabanan mga kaaksyon ang pagpuli na ni Olympian gold medalist nga si Heidelin Diaz sa lugar niya sa sunod sang Zamboanga dito sa airport na mo sa nagahulat sa Yahoo. Pero hindi ka mo na maghalak-hulat na sa Zamboanga City kay di na magdiritso si Inday Heidelin kay i-quarantine pa nisa hambal ni Philippine Sports Commission Commissioner nga si Celia Kiram
Kaya ang kinalinan niya nga lugar dito sa Tokyo, Japan, mga kaaksyon, amat-amat to nga nagsaka na naman, bumutsyog naman to ang kaso sang COVID-19. Ang Tokyo COVID-19 daily cases sumaka mga kaaksyon sa 3,177. But sa lingon, isa lang kadlaw mo ni kadamo sang kaso dito sa Tokyo, Japan, COVID-19. So kinahanglan ni Hidelin na pag-abot niya basi dugay-dugay o kon karon sa gabi diri sa Pilipinas, kinahanglan niya anay nga magpa-quarantine para masigurong lawas niya way sang kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Pag-abot niya dito sa may Zamboanga, sugiran ni siya sang Zamboanga Mayor nga si Maria Isabel Climaco Salazar. Mapatuko dito ibutang estatwa ni may estatwa si Hidelin Diaz dito sa Zamboanga City. Pertino, may commemorative stamp, may estatwa pa. Sobra pa ya sa baganihan ng hero ni si Hidelin Diaz, mga kaaksyon. Ang PSC nagsiling nga madugang kami hatag financial o kung kwarta kay Diaz, tag kami 5 million pesos. Milyonarya si Hidelin Diaz, way palabot na mga kaaksyon. Damo ni sa mga advertisers ang mga luyag sa iya daw. Alas 5:42, Action Radio Philippines Standard Time. Ang isyo may kantaran, ang problema may kantaran sa dito tower ni Hoa. Liwat naman nga nagreklamo ang pila ka mga residente sa lugar nga ginkutkutan nila. Pabosan tanibla. Pabosan tani kay mag-amulan ni Perme nga daw ay ginakonsulta ang mga residente. Kag nagadiritso lang mga kaaksyon, kung may ara ginakonsulta, ginapapirma lang sa ginatuwag neighbors consent. Area sa barangay Kabog naman ho. May kinutkot naman to. Ang lain pa kay ang ila equipment, amo giniperme gurong ginihimo nila. Why sila anay nagapangirang-irab lakon ang lagyan nila pribado kung hindi. Private naman to ho. Sinulod naman nila, sinalakay naman sa equipment nila. Mumamuha man ng tabo sa area sa barangay Tangob. Sinulod nila ang ila sa nga bakhobla. Sarang-sarang lang makasulod sa ginatawag nga alagyan right of way. Ginsulod gid nila ti hasta ang puno sang kahoy to tumba, banggi ang sanga sang kahoy. Kaso nahambalon lang nila, yang bayran lang nila. Mayob lang na. Sinulit naman nila sa area sa barangay Kabog ho. Sige lang, pabawasan talang ni. Kay alas 5:44 na ho. Importante anay ang balita halin sa Bacolod City Hall. With the Action Dale Salazar. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, may hapon sa report, please come in. Action mga subong nga hapon ginbatigayon ang payout sining mga ginatos ka mga benepisyaryo sang Tupad program sa bahin sang tatlo ka mga barangayan diri sa may Bacolod City. Amo ni siyang barangay 3721 kag barangay 40 Action Mara. Ginpahig diri ning Congressman Greg Castaya nga from January to June 2021 yara na sa kapin 2,000 ka mga Bacolod noon ang nangin benepisyaryo sa Emergency Employment Assistance Program o Dole Tupad program diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Nag-submit na sang dugang alistahan ang talatapad sang kongresista sa Dole para sa mga kabarangayan nga ipatuman man nga programa para sa additional 3,000 ka mga Bacolod noon humalin naman from July to September 2021 na. Ang program Action Mar nakatutok para sa mga disadvantaged o displaced workers na magatrabaho sa pulokadlaw sa mga barangay kag magabaton sang 3,950 pesos sa Action Mara. Gin-explain nila sa kongresista nga trabaho sa sining office amo nga ma-secure ang pondo o kung sweldo sining mga beneficiaryo Action Mar samtang mga barangay na manamo ang magapili sa mga beneficiary bagod silang nakahibalo kung sino ang dapat nga buligan. Aling tingog ni Congressman Greg Sataya. Around January up to June daw mga around 2,000 na ang napasulod nga Dole Tupad when in fact by tomorrow may 3 ka barangays nga mabato na nilang ilang cheque para ma-implement na nilang Dole Tupad for last quarter. So it's an ongoing, and then ang
July up to October naman niya, July to September, nag-submit naman kami isang suggestion sa DOLE kung ano nga mga barangays. No? I think ready naman ang mga barangays. So that's additional pang another, I think 3,000 bala. Although 3,000 pagid na liwat na maka-avail for the next quarter coming from different barangays. So once ma-implement ni siya until December, siguro around 6,000 ang beneficiaries naton sang Action Mar, portion din lamang sa mulan ni Congressman Greg Kasataya ang sa update sining Dole Tupad program nga ginapatuman diri sa may Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action dahil Salazar una sa palitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Inangabahin dala sa aton sa kaluwan sang live standby pagkatapos lamang sa rin. Okay, Gaboritor Dugang nagpadala sa mensahe sa ato sa ring live stream. Direta sa baba ko kay kadamo sa mga nagpadala Dugang, okay. Si Chris Mitch Oyas, good PM. Mate, mati lang kami di sa Sagay, Sir Mar. Thank you. Sige. Okay. Shiana Rose Marido. Good PM po, Action Marlon, watching from Batangas. Franklin Tiluheyo, good afternoon. Elizabeth Malakagamala, good afternoon, Action Marlon. Keep safe. Everyone, God bless us all and more power to ARB. Si Bea Jonathan, Toto Bea, Gabonitor, Ana Sinuro. Salamat kay Action Mar, halong God bless and your family. Thank you. Si Homa Lubina, good afternoon. Kagsakatropa. Okay. Rovel Pongyan, watching from Cavite City. Shout out sa mga taga Candurik, Negros Occidental, lalo na sa family Pongyan. God bless and keep safe to all. Lorna Diligencia, good PM everyone. Thank you. Melvin Solidarios Abdo, good PM always watching live. Barangay Malingin, Bago City. Si Melvin Solidarios Abdo. Alex Armontesa Arana, Game On, Hambalia. Suset Alodan, good afternoon, Sir Marlon. Monitor lang ko, Hong Kong. Stay safe. God bless. Thank you, thank you. Suset Alodan. Salamat, kid. Bill William Henry Galang. I am listening. Action Radio 684. I am Bill Galang. Hello, Bill. Thank you. 5:50 na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Soto Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kantayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aksyon! Ang eroplano nga ginsakyan ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz naghugpa na sa Ninoy Aquino International Airport. Ang mga katapos sang media ara nagastandby subong ang sentro sang ila sa panulukan ang escalator blang nga nagapanaog kay dira na maagi si Hidilyn Diaz. May gin-insert nga video ang DZRH TV na may isa ka lalaki nga medyo may edad-edad na. Yes, sa nga lawas Aksyon Oliver gamayon kag medyo niwang-niwangon. Ginkuan siya sang video nga naghakwat man sa sang barbel. Paghakwat niya barbel na tumingkayas. Nag-viral ang video ya. Viral pa sa nagtingkayas. Ayaw mo nga man nagkayohomang ko ba? So dugay-dugay ha, managpanaog na si Hidilyn Diaz sa hagdanan dira sa naiya mga kaaksyon. Check na rin nga to sa ring patrol, balik nga report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden sa balik nga report, please come in. Aksyon Eden, ara na si Aksyon Oliver. Alas 5:58, Aksyon Eden, please come in. Again po sa kanasang kaso nga rape, paagiman sa inquest proceeding, ang suspected aligar na gahimulot sa 12 anyos nga bata nga babayi sa syudad sang Cadiz. Sa Provincial Women's and Children Protection Desk Head Captain Karena Onyo, desidido ang iloy sang bata nga magpasaka sang kaso sa pihak na live-in partner sini ang suspectado. Dugang pa, wala pa nila makita Action Mar ang resulta sang medical examination nga ginpatigayon. Madumduman, base sa report sang Cadiz PNP, ginsulod sang suspetsadong biktima sa kwarto kag didto man ginmolestahan. Ang suspetsado ang yara karon Action Mar sa kustodiya man sang Cadiz City Police Station. Para naman sa aton sa mga ka-aksyon, sininga panahon, importante ang ikayang lawas. Kag sa ato naman yung balita sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Abuso. Una sa balita ng ka-aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Cleansing, nourishing, balancing, Evergreen Herbal Capsule. Ang hambal ni Lasta nga pagnalista sa mga nagpadala dugang huwa. Sa ila sa mga mensahe hambal ni Bill William Henry Galang sa San Juan, Hagunoy, Bulacan, ini siya, no? Hambal ni Alex Montesa, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, kag familia Refuela, Dialagdon, Barangay Padanon, DSB, Evelyn Nipomo Seno, Mayong Hapon, Aileen Lowy Himutia.
Monitor kami sa Mailinawon, Kawayan. Tanyo ko lang da sa Bacolod. Pamilya Gidlayan, always ka-monitor sa inyo sa nga program. Stay safe and God bless. 6:01. Action Radio Philippine Standard Time. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,